Wala pa sang ideya ang kapulisan kung sino naglutang sa biktima nga managbaligya sang butane sa barangay Sambaludan Uton, Iloilo, alas 7 sang gabi, Agosto 7. Ang biktima mo si Ernie Cabrida, 35 anyos, kag-residente sa nasambit ng lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Abder Hordan, ang Chief of Police ng Uton Municipal Police Station, nga kilala sa biktima ang suspect kag may kaakig ini sa iya, pero hindi pa matumod sa kung ano ang rason sang hiligutanon. Ginpayag pa ginpilit kag ginpaila sang suspect ang biktima nga idolong ang butane sa waiting shed sa lugar agod mahimo ang krimen. Hindi man masiling sa pulis kung sa lugar mismo sang biktima may naakig sa iya o kung sa negosyo sining ang butane. Matandaan, madulong kontani ang biktima sa butane sa suspect pero hinali ni gentiro kag wala naman na pinasa ng bata sini. Nakakungkot kami kay pasamot nga sa transaksyon daw nga ginapili si sa blagay deliver tong busin bitin gas tapos pag-abot ito daw yung biro mo na sa dito sa butin sa gusto sang butin gas na mag-deliver. So ang among konklusyon nga muna nga daw kuan daw all grudges ito ginila rin sa blang magkatto dito. Kag mga ka-K5 ginbawian sang kabuhi ang biktima samtang ginabolong sa ospital bangod sa igo sini sa tiyan. Samtang padayon pa ang investigasyon sa Uton Municipal Police Station kung sino ang responsable sa krimen. Balita nagikan sa Banwa sang Uton. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.